Sa mabatian ini sa mga manunudlo sang kasuguan nga nagapungko didto, nagsiling sila sa ila kaugalingon. Paano nga makahambal siya sang subong sina? Pagpasipala ina sa Dios. Wala sing bisan sino nga makapatawad sang mga sala kundi ang Dios lang. Sa gilayon nahibaluan ni Jesus ang ila huna-huna. Gani nagsiling siya sa ila nga nagahuna-huna kamo sang subong sina. Diin bala ang mas mahapos ang magsiling sa paralitiko ginpatawad na ang imo mga sala, o kon ang magsiling magtindog ka, dala ang imo hiligdaan kag maglakat. Karon pamatud-an ko sa inyo paagi sa pag-ayo sa sini nga paralitiko, nga ako ang anak sang tao nga may gahom diri sa duta sa pagpatawad sang mga sala. Gani nagsiling siya sa paralitiko, magtindog ka, dala ang imo hiligdaan kag magpauli. Samtang nagatanaw sila, nagtindog ang paralitiko kag gindalan niya ang iya hiligdaan kag nagwa. Natingala gid sila tanan kag gindayaw nila ang Dios. Siling nila, wala ba kami sing may nakita nga pareho sini?